Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayo nga Bacolod, may nga gabahin sang Western Visayas. Miyerkules kitang adlaw, Abril 8. Welcome diri sa aton nga Aksyon Hotline. Upo siya lagad Aksyon Boy Duran. Sa ngalan ni Aksyon Art Tayhupon, nga posible buwas mangin kaupon ninyo diri sa regular nga programa sa Aksyon Hotline. Nanong aton nga mga talakayon karon nga adlaw, so medyo masubo-subo ang aton nga mga balita nga dulong sa inyo. Of course, top story of the day naton, mo paning top story kahapon, ining pagpatay sang apat ka miyembro sa pamilya dira sa Gardenville Subdivision sa diri sa syudad sang Bacolod, no, dira sa may barangay Tangub. Now, ining apat nga ginapamatay, tatlo na kaadlaw suno sa mga kapulisan, tatlo kaadlaw pa kag kung nadiskubrihan ang ila sini nga mga bangkay sa ila sini nga puluyan kag sa ila ugsaran mismo, no? Apat, duha ka mag-utod, isa ka bata, isa sa mga utod kag ang apo o kun ang bata sang bata nila, no? Apat ang nagkalamatay. May nadakpan o kung may ginimbitar ang aton sini nga mga kapulisan nga person of interest. Kagaron yara na sa kamot sa aton sini nga mga katapo sang kapulisan, specifically dira sa may Police Station 8. Ara dira subong kay ti ang barangay Tangub sakop ini sang Police Station 8. That is why ang nag-ooperate sini kay nagapadayon sang investigasyon ang makatapo sang Police Station 8 headed by Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station 8. Nano pa ang aton sini sitwasyon sa COVID cases, kadamo iya sang nasa gasiling sa aton nga mga kauturan nga wala na yang COVID, but I tell you, COVID is real. Ara yang COVID gyapon. Hindi waya nga kadula ang COVID. Amo na nga nagasaka ang kaso naton diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Sa bilog nga Pilipinas, mataas man ang kaso sang record nga COVID-19. Amo na ang kabangdanan nga ang pila ka mga lugar dito sa natawag naton bala NCR Plus Bubble, which includes the provinces of Cavite, Laguna, Rizal, Quezon, na paidalo man sila sa enhanced community quarantine, ang pinaka-istriktong quarantine protocol nga ginapatuman naton sa pag-away sa sining COVID-19. Direya sa probinsya sang Negros Occidental kahapon, naka-record kang probinsya sang 86 ka kaso, local cases sang COVID-19. May 3 ka LSI for a total of 89 cases sa isa lang kaadlaw. Syudad sang Bacolod naka-record 50 ka kaso sa local cases man. Kahapon nga adlaw amo ni pinakamataas sa nagligad nga pila ka bulan, no? Ang bilog nga Western Visayas naka-record sang 264 cases. Pinakamataas man nga na record sa Western Visayas sa nakaligad nga pila ka bulan. So this has caused alarm sa aton sini nga mga health authorities, sa aton sini nga mga opisyal sang gobyerno. Tinano ang mga tikang himuon sini na ibaluan naton sa syudad sang Kabankalan, 25 ang na-record nga kaso dito, bago nga kaso sang COVID-19. Abi ninyo 14 or 15 sina dira ka mga kaso ang halin sa Bulangan. Ang kilala ko halong-halong da sa pagkantos Bulangan, ha, kay sa Bulangan niya
Kay man hindi malayo ina mga kaaksyon, sa sining mass gathering like bulang, tigasing kita ka na mo. Ice ko, way kalo. Oh, gisite. Tiga singgitan ka na, ang imo nga laway da, galapta, amo na nga, sa bulang, dito hiwat ya sa Andulawan, kag sa Hilamunan, I think sa Kabankalan, iban dito nagalin nga bulangan, dito ya ang madamo nga na-record nga kaso sang COVID-19. And we've heard, dira sa Banwa sang Ilog, ining Andulawan, Barangay Andulawan, sa Banwa isa sang ilog mo, no? Dira sa Banwa sang Ilog, we've heard nga ang punong barangay kuno dira nag-positive sa COVID-19. We will try to check, no? Pero sa taga-barangay Andulawan, halong kita dira because kalabanan sang mga nag-positive nga taga-Kabankalan, naghalin sa bulangan dira sa may barangay Andulawan sa may Banwa sang Ilog. Aton check hindi nga mga balita, pero halong lang anay. Sa aton nga mga kaaksyon, halong hindi lang maghalog sa aton sini nga mga protocols nga ginapatuman, no? Especially simple man lang protocol naton, sulit-sulit. Muna ganing sila ibang nga sulit-sulit, pero way man kamo gihimo. Way man ginahimo ang ining mga simple nga mga health protocols. Minimum health protocols lang. Wearing of face mask, wearing of face shield, social distancing, panghugas ang kamot. Amo lang gid na siya nga protocol, ang aton health protocol ang aton nga ginaayo sa aton nga mga kaaksyon. Tumano na nato nina because ang away sa COVID hindi ni away lang sa aton mga opisyal, hindi ni away lang sa aton nga health authorities, aton ini away nga mga pumuluyo. So kita mismo nga pumuluyo must cooperate para nga mapunggan nato ng paglapta sang COVID-19. Action Radio. Las 8:13 kita mga kaaksyon, si Action Alvin Grava sa patrol. Halin kay nasang kagahon nung nag-standby to sa kwan sa Police Station 8. Ni ko may instruction sa alin sa aton News Director Rex Cantong nga tutuki na ang kwan, ang person of interest nga ara subong sa may Police Station 8. Now ining natabo nga massacre ako na multiple murder nga ginasiling naton, 4 ang nagkalamatay. May person of interest ang aton sini nga kapulisan in the person of Christian Tulot alias Don. Si Don Christian, nga? alias Don, no? Ara subong sa Police Station 8, invitar ini siya halin sa Don Salvador Benedicto nga dito sa iya na kita. Ginimbitar sa Police Station 8 para ipaidalom sa investigasyon, no? So, i-check nato na mga kaaksyon, si Action Alvin Grava sa aton patrol para mabaluan nato na kumusta na dira ang ining person of interest sa sa kaso sang pagpatay sang 4 ka mga miyembro sang isa ka pamilya dira sa may Gardenville Subdivision sa may barangay Tangob diri sa siyudad sang Bacolod. Action Alvin sa aton sining patrol, standby. Patrol reports. Action Alvin, please come in. Action boy live diri sa area sa police station number 8. Sa diin nagapabilin sa sulod sang selda o kon custodial facility sa police station number 8. Ini si Christian John Tulot after nga na kuha sa mga kapulisan dito sa Barangay Bunga sa Banwa sang Salvador Benedicto kag nakuha ang pagdiri action na boy sang illegal nga droga karon action boy as initial because we have the information from Police Major Jory Puerto nga this time hindi pa pwede hindi pa natin pwede ma-interview si Christian John Tulot action na boy. Mas kinanggan pa ang presensya man siya sining abogado sa karon but we have the information and we have to confirm kay may pag-ako na as initial. Dali lang. Ato kanta na tagunta may pag-ako? Yes, action na boy. Ang initial diri from Police Major Puerto nga may pag-ako na action na boy ang ining si Christian John pero i-check tani sa iya and so to confirm kay Police Major Puerto kay subong gina Ara si Major Subong, ara si Major Subong. Road on that action na boy, okay. No? Direktoryahan sa tanga Ipandri. Pero masingit kita action na boy kay Sige. Sir Puerto. Driver, no?
advance, pinatulong sa doktor nila sa drugs, pinasukot nila si Michael. Okay. Sa admission niya, kanak mention sa kansila kadigayan ang paggamit sa drugs sa pag sa mga drogas. Okay. Wala gamit sa droga. May narikoba kayo taga-drugs iya. Sa syudad. Sir, may admission na on the part sa kay Don Don, siya mismo ang tagimo sa sinipagpatay sa akin. Sir, may partial nga, may kalibtanan siya. May upod siya. Ang mga upod dito. Pasubong nila ito maribilan na subong. Siguro sa ito ginapag niya kagalingon, niya hindi siya masamay. Ang inuwasan niya kagalingon. Sir, niya lang sir din ako, wala na madudoy, o sir na no? Maaga lang. Ano yung din niya aga? So, dito ta naman kung saan ang ginsin niya, nga naglatag ko siya, nag-discuran siya para kung saan patay ko dito. Hindi ka matuod, kiti, nag-reveal na siya. Ang mga bakrasyon na, guro, ang manang struggle, ang mga biktima ka. Ano din kami, matilyo ko, no? Napilyo ko, no? Pag nakati ko sa Don Salvador, kala ko, participasyentado, malagay siya. Kasi, nalagyan na to siya. Ma-evade siya, kumpara sa pagimot ng krimen, malayo siya. So, most probably, sir, mas pinakatao ang nagimo. Siya lang o kung may upod pagid mo siya. May positive. Most probably, pinakatao nagimo. Tatlo. Tatlo katawo. So, sir, sa paghahimo siya ni sir, to mention, ano ang gingamit material o sa pagpatay sa sini mga biktima. Sa iya, martilyo ko nang gamit. Pero, subong, napatanamon kung diin ginbutang. Para at least parts ng ebidensya ang instruments ng krimen. So, anong posibilidad mabalik sila sa lugar, mga investigador? Sir. Ito na nito ako para na may marinas para na kontiin ang mga gamit nila. Kasi buong ma'am, medyo pantakay. Parang sulod siya, paata naman na study sa condition. Tapos madali. Tapos ang minuata sa kusok duro kaya nag-reveal na siya mo. May study sa condition na siya. Pag nagsunod ang mga involved na inambal niya. Yes, sir. You may mention kayo na isa sa mga punya na suspect is pariente na amo ning termiya na mention na. Ayun, sir, dual, mga. Amo nang na-mention niya. Oo. But siningan diri sir, magkabig na siya na suspect, hindi na sa person of interest. Kasi may admittance na admit. Suspect na siya kaya nag-admit na siya. Good thing na nag-admit na siya, what will happen to the investigation? Ano matabo diri sa forensic investigation? Kadayon ng forensic investigative part, may collaborative na siya ng evidence para sa conclusion niya. So ang martilyo nga gingamit amo na himo mga ngin ebidensya. Kung nakita natin kay kundin na yung butang, mugay nang inakal naman siya kundin na itong martilyo. Nakamulo sir na ang Octobia katapo na membro ng pamilya ko kung hindi. Ano sir, gabi yung mga Gabi. Dalan tayo, may nakumisyon sa Sige sir, thank you sir. Action na boy. Yes, Si so, police. atagon tani ka Action Alvin, no? May pag-ako, initial na nga pag-ako, ining si Christian Tulot, nga may kailabtanan sa pagpatay sining apat na miyembro sa pamilya, no? Siguro, ini lang aga lang siya nag-ako, siguro kagabi, siguro nagpulupaminsar sa bla, nagpulupaminsar sa kung sa pa, nagmuni-muni kung sa Tagalog pa, pagkaaga na pinsaran na siguro nga mag-ako. But ang question natin rin is, may presensya, may abogado na ining si Christian Tulot. Amo ni action na boy, ang isa sa mga bagay nga kagina kung tani masulod kita, no? Para makaistorya kita kay Christian Don Tudot. Kay granting sa initial may pag-ako na kung ara diya sa presensya ng iya abogado kay dapat may extrajudicial confession, no? Amo ni action na boy. Pero kung wala man sang presensya sa abogado, ginkuan siya, was advice ang iyang nang inatawag natong Miranda right? Advice siya nang nablang ang kung anong ihambal nimo mahimo nga maka-implicate sa imo nablang you have the right to remain silent, you have the right to have an attorney, and whatever you say is muna blang Miranda right. Ano yung mag-angit sa iya. Pero gin-advise siya sa iya, ginpahibalo siya sa iya Miranda rights.
amo ni action boy. Importante na mo. Importante na Oo, sa action Alvin kay parang hindi bala ma-technical kita may technical ang mga atong pulis pero I know kabalo ang pulis ang aton asang ilagi na himo no. I think na advice ina siya pero siguraduha lang kay Major Puerto if he was advised of his rights no. Yes, action na boy, no? Amo ni mga bagay nga idugang tang i-follow up siya kay this time may gina-istorya naman siya may nagabutabi nga official man ang posible i-entertain niya man ni and basic karon action na boy and ini mga queries ni ipanagot sa gid siya no. Okay. Kay amo manibisan gani ako kay pamangkutundo puntani kumbala may extrajudicial total nag-ako na kumbala may extrajudicial confession gid presence ang iya sining abogado isan nga mga bagay nga ipamangkuta puntani sa subong no. Okay. But anyway ang mga pinaka-latest development action Pero importante na action Alvin nga na-advise siya sa iyang rights no. Yes. Ang inang tinatawag nato Miranda rights bala. Importante na advice kasi na kay kung ano ang imong mahambal dira can be used against you sa korte mo. Amo nang sa Miranda rights no. Whatever you say can be used against you sa korte. Correct action na boy no. So ari sa sulod nagbalik sa sulod sa nga opisina si Sir Puerto. Okay. Kaya this time plano kung tani naton kay action ba yung kaistorya kaning si Don Tulot. It just happen nga ang abiso naman sa mga kapulisan nga hindi lang danay maka-interview ini. Samtang wala man sa we understand. Oo. We understand. Naintindihan nato ni nang naton kapulisan sina kay ang investigation is ongoing basi kuan pa bla basi kun mahamper pang ilang investigation naintindihan tayo no bilang katapos ng media naintindihan tayo na no. Okay, babalik ako sa ining initial confession ni Christian Tulot nga hindi lang siya gali isa, may ibang pag isang upod. Correct action na boy, amo to hindi lang siya isa kay ginpaklaro ko to sa iya to tatlo action boy no. So tatlo sila naghimo. Oo. May gin-mentionar sa nga mga ngalan? Mawala siya sang may gin-mentionar nga pangalan si Sir. Amo ning ginahulat naton kay Gonsin o pero naka-mention siya nga isa sa mga upod niya pamilya mismo? Oh, yes. Sang mga napatay. Sa mga napatay. Okay. Amo na action na boy. Amo ni buluyag kun tani naton hibaloon. O galing kay ginahulat man ni hambal bala ni Major Puerto sinuning upod niya. Although para man di man mahamper ang investigation that is why posible ara lang sila anay kay subong may kabina ginmanduan man diri ni Major Puerto ang iya sining deputy no si Police Lieutenant Pastrana kag investigador sang sining kaso action na boy i-follow up ini mga pangalan nga ginmensionar abi ni Tulot. That is why sa karon nagapatigayon sang ila sing investigation plus ang investigador pagit action boy mabalik dito sa lugar sang insidente para magkuha man sang dugang nga mga fingerprints ning mga blood stain makuha abis sa mga daw specimen bala action na boy para kung matugma o kung para standard ni siya mo para mag-match bala action na boy sa lawas nga kung madumduman mo action boy sa report na action edin sa imo kagabi may mga kinarusan may mga kinarusan ini so ini mga bagay nga kinarusan sa iya sining lawas ni Christian Tulot and ang mga fingerprints kagang ibang pa so base bala i-match bilang kabahin sang forensic investigation karon sang mga kapulisan especially sang mga miyembro katapo sang scene of the crime operative motion na boy. So base makakuha kita sa pinaka-latest diri kay so far kami mga katapo sang lidya sa karon nagbantay man diri mismo sa sagwa mismo. So ang gingamit is martilyo. Ang gingamit ni sang suspect kung makabigdan ni mga suspect na mo ining si Christian Tulot sa sining pagpatay sa apat ka mga miyembro sa pamilya ang gingamit niya martilyo sus perti ka sakit nga klase sang kamatayon sining apat especially itong bata do ka sakit ang akong dugan magpaminsar blang nga ang sa 5-6 years old nga bata pila to kanang sunod ng edad 5 years old nga bata lampusan mo yung martilyo uguro ka katulog pa to guro sa sofa or kapulupungko sa sofa kasakit batyagon mga kaaksyon bala nga hasta to yung bata nga wala sang hinalungong wa isang kamuwang-muwang blaya nadalahig pa kung may ilinaway kamuto inyo ang bata nadalahig pa
Now, amo na subong ang development kay nagalahog-lahog pag Action Alvin, ning Action Alvin kadto ato sa police station 8 kag paakuha ang suspetsado, galing daw naulihin na sa akin nag-ako naglibi por sa mag-abot, may initial ng admission on the part sang sining suspect na sa karon nga si Christian Tulot. Ini si Christian Tulot mga ka-action, hindi ni taga Bacolod, hindi ni siya taga Dria sa aton sa Negros, taga Iloilo ni siya. Nakapangasawa siya sang taga Concepcion, taga Barangay Malangabang dito sa Banwas ang Concepcion sa Iloilo. Pero pang-asawa lang to siya, asawa lang taga dito. Taga Pavia ni siya gali sa Iloilo, ini si Christian Tulot. Taga Iloilo ni siya gali. So nagapuli-puli lang sa isa sa pamilya ya, tiner kadali, balik naman di siya sa Bacolod. Amon ang gali agdra sa naga-star sa Puluyan, sini ni Jocelyn Nombre nga isa sa mga biktima, isa sa mga ginpatay nga tag-iya sang Puluyan mismo, no? Naga-star sa gali kay nagpakilala ni siya nga daw bata siya sang isa sa mga utod sa mga Espinosa nga ato subong iya dito sa abroad, no? Isa dito sa abroad. Kadamo sang kasakit diri mga sitwasyon nga ining bana ni Jocelyn Nombre, isa ka seaman nga sakay ni sa barko Inter-Island, na amo ni sa ang kabangdanan nga gapanawag ning bana, why may gasabat sa iya, so pinakadtuan niya. Ginpa-check sa isa sa mga utod din si Jonah de los Santos na amo to nag-check dito na balaan. Ini naman niya si Michael Espinosa, 30 anyos, bata sa isa sa napatay man nga si Remedios Gemma Espinosa. Ining si Michael naman niya, bata niya ni si ning 6 years old, no? Ang 5 years old gali, bata yan ng 5 years old. Ining si Michael ya, ang asawa niya ato ya sa Saudi Arabia. Subot silingon nga ato ya ka trabaho sa Saudi. Nabalitaan mo lang yan, bana mo diya ginpatay, pating bata mo nga 5 ka tuig edad, ginpatay man. Ti ano kasakit sina mga ka-aksyon, no? Anyway, balikan ta si Action Alvin. Action Alvin? Yes, Action boy, no? So, hulaton ta ang pinaka-latest pagdiriba yung idugay-dugay makagwa pa si Major Perto because may istorya pa siya, no? Sa sulod sang iya sining opisina, pagkabot man sa mga pila ka mga personalidad sa sining tinuon Action boy. Pero the moment nga mangin available si Major Perto Action boy, basi makabalik kita para sa dugang paginaton ng mga queries kag makakuha pagid kita Action boy. So hindi anay advisable nga makapakigangot kita sa kay kuan, no? Kay Christian Tulot. Correct Action boy, amo ni siya ang advice man kag isa sa mga advice karon ni Major Perto nga hindi kita for the meantime pwede makaistorya sa yan, not unless kung ara man halimbawa ang presensya sa iya sining abogado nga ari na sa karon, although damlag pa naunahan ko ara na may abogado na siya. Ara na so bali amo ni Action boy, no? Ara na may abogado na siya. Ginahulatan ni Action boy sa paggagawa man ni Major Perto kung bala pwede na nato ni ka-istorya ang alleged ining isa sa si Christian Tulot Abi. Pero may abogado na si Action Alvin? Ara na? Ang ginalan ari na di. Ara na? Wala pa man ginahulatan ni Action boy kay oo ginahulata si Major Puerto kung bala basin ari naman o kung may maabot o kung ari, pero ang nakita naton kagina Action boy official man to kagina nagsulod man sa iya sining kwarto Action boy amuning nag-excuse siya makadali, pero base mangin available siya dugay-dugay Action boy again for the queries that we need to know to be informed sa tao, especially kung bala ang question may sining extrajudicial confession kagin pagbalo sa iya sining nga kinamatarong especially sa pag-ako sini subong nga adlaw agad Action boy, no? Kagina lang gid sang aga as confirmed by Police Major Jory Perto. Iningin mensionar nga duwa pa ka sa upod ni Christian Tulot, suno sa iya niya, suno sa iya pahayag. Oo. Ano na, gina-operate na sa aton kapulisan para nga ma-imbitar man to sila? Yes, Action boy. Amo ni nga gina-operate karon sa mga katapo sa kapulisan sa idalon sa police station number 8. Oh, siguro Action Alvin hindi kagidanay magbiya dira sa police station 8 not until nga makahimo sang operasyon aton kapulisan dira sa sining duha pa nga ginmensionar ni Christian Tulot kay para mabalaan ta sino ni sila ang ginpahayag upod. Oo, amo ni ang ginabantayan taman. Ang isa pagid Action Alvin sang imo guro ipamangkot dira kay Major Puerto kung anong rason nga ginhimo na ni Juan, ginhimo ni Christian Tulot, nanong rason niya? Oo. Kay nag-ako siya
but silingon may rason na sa nga ihatag kung anong rason nga nahimo nila ini ang pagpatay sa apat ka miyembro sa pamilya. Yes, action na boy, no? Roger on that, naka-noted ni siya, action na boy. Mamuning isa sa mga bagay nga pamangkot naman sa iya, dugay-dugay. The moment nga hindi available na action na boy, no? Ang happy mismo sa police station number 8. So standby for the meantime ang patrol with action Nani Hiraw, ang ka-aksyon nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Grava. Amo na mga ka-aksyon ha. Nakibot ko gulpi lang. Nakibot ko gulpi lang nga pag-report ni Aksyon Alvin. Ay kuidiya mo nga may ara nagali nga initial confession ining si Christian Tulot nga may labot sila sa kamatayong pagpatay sining apat ka mga miyembro sang pamilya. I-mention ko liwat ha. Jocelyn Nombre, nagaedad 59 anyos, tag-iya Sambalay. Remedios Gemma Espinosa, nagaedad 69 anyos, utod ni Jocelyn, no? Michael Espinosa, bata ni Remedios Gemma, nga nagaedad 30 anyos, kag si ning 5 years old nga si nga bata ni Michael Espinosa. Amo ni ang ginpamatay mga kaaksyon, no? Nga ining si Jocelyn Nombre kag si Michael Espinosa sagwa sa ilabalay nakitaan nahatabunan sang habol. Iniya si Remedios Gemma sa payag nakitaan. Kag iniyang bata nga 5 ka tuig sa sulod sang balay sa sofa. Didto ya nakitaan puro tanan may mga pilas sa ulo, gali kay martilyo, gali to ang martilyo ang gingamit, gali ginpukpok niya gali sang martilyo. Tingin na pangita sumo sa kapulisan diin na to ang martilyo. Amo nang ginapangita kag na-mentionar sang sining suspect nga si Christian Tulot nga 3 sila ang naghimo sini. So sino ining duha? Sino ining duha nga suno sa inisyal nga pahayag ni Christian Tulot, pamilya man. Pamilya man. If you remember kagabi sang si Action Eden nag live interview dito kay Christian Tulot, may ginmensionar sa nga isa ka sa mga utod ni Jocelyn, di ba Action Eden? May ginmensionar siya nga isa sa mga utod ni ang inatudlo iya ha pamiro sa web sa Gako, inatudlo niya si kuan na iyang naghimus na posible si Amuni. Hindi talang pamensionar na ngalan kay ti kalalaway man no sa bahin sang i-mensionar naton. Pero may ginhambal siya nga may duha pa sa kaupod kag isa dira pamilya sang isining mga ginpamatay nga mga biktima, no? So amo na subong mga kaaksyon, Aksyon Alvin Graba nagatutok subong dira sa Police Station 8. Ang aton gusto mabalaan na muna may ginpahayag bala ining si Christian Tulot na nung rason sang iya gipaghimo sa ilang ginhimo kapag patay sa sining apat iya ka miyembro sa pamilya nanong ila rason. Tapos nga nagpadon Salvador Benedicto siya nung plano malagyo. Diin ang martilyo. Kag sa iya gusto taman karon kay Major Jory Puerto, I would presume gidya ha kay ting pulis naton kabalo gid sini, no? Was he advised of his rights? Ang ining suspect ba sa naghatag sa confession kay para hindi bala ma-technical ang ining ginatawag naton nga actually din extrajudicial confession. Hindi bala ma-technical kay kon hindi ka ma-advise ang imo nga right, ining ginatawag naton nga Miranda rights, kabati ka muna mga ka-aksyon nga basta gani magdakop ng pulis, may memorize na sa pulis ang aton nga Miranda rights. Ako hindi ko ka-memorize sa action din kay ka-memorize you have the right to remain silent. You have the right okay, parang you have the right to remain silent. You have the right to an attorney. If you have no attorney, somebody will be assigned to you by the government. Tapos, whatever you say can be used against you in court. Muna, no? Muna siyang right. So, pwede nga hindi ka magsabat sa pamangkot sa pulis. Diretso mo na. Diretso ni mo ang may abogado ka. Kung wala ka abogado, ang gobyerno mag-provide para sa imo sang abogado. Kag kung ano ang imo ihambal dira, nga wala ang presensya sa abogado mo, kung ano ang ihambal mo dira, dapat mabalaan mo nga pwede na magamit sa imo sa korte. Kung magpasakain na kaso, pwede magamit. Amo na sa ang Miranda right na ito nga ginatawag. Nga kung hindi mo na siya ma-advise, mabutang na kung isa sa technicality ang kung isa ang kaso gakapirde tungod sa technicality mo. Kung hindi na siya ma-advise na,
So, technical na isang kaso. That's why nga importante gid ma-advise ang kliyente, ang suspitsado sang iya nga mga diretso. So, I would presume, ako nga patig, kuya, kabalo na nga itong mga pulis, kabalo na sila, nga na-advise na siya, even before sang iya nga extrajudicial confession. So, gamat-amat na sanag. No? Gamat-amat na sanag ang kaso. Sang sining pagpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya. No? Gamat-amat na sa sanag with the initial confession sang sining suspect nga si Christian Tulot alias Don. Sana sila naton, hindi ni siya taga diri sa aton sa Bacolod, hindi man siya taga Negros, taga Iloilo ni siya, taga Pavia specifically. No? So, amo na siya mga kaaksyon. Bantayan natin ni, tutukan natin ni, interesado man kita, sino ining duha pa, nga ginatudlo niya nga, kaupod niya sa paghimo sang among krimen. No? Intindihan nyo lang kanay kami, nga hindi namon interview ang suspect, ni si Christian Tulot, kay ga-advise ang aton sining kapulisan nga hindi lang anay. Para isa sa mga rason is not to hamper the ongoing investigation nga ginipatagaan sa aton sining kapulisan. No? So, intindihan lang kami anay, kay as much as we would like to give you sang tanan nga mga payag, namigid kung mabatian tatani ning si Christian Tulot, balang nga nag-admit, pero ti ang advice sa aton sang kapulisan nga hindi lang anay para hindi mahamper ang ila nagapadayon nga investigasyon base ibla kon masubrahan pa tablas ang pamangkot kung sa may ara kung sa pamangkot nito sobra pa sa pulis mamangkot ang media mo, no? So amo nang aton ginalikaw anay nga hindi mahamper ang investigation sang aton sining kapulisan, pero amo na at least mayara na sang kasanagan ang dalagan sang kaso sining pagpatay. Ako ya kagabi pa lang sa naga-report sa Action Eden, siling ko at least may nakita kita bala nga matagaan sang hustisya ining kamatayon sang 4 ka miyembro sang pamilya, matagaan sang hustisya bala kang aton kapulisan, gina-commend naton man ang pila naton ka mga private citizens nga nag-cooperate. Hindi naton diri ma-announce kung sino ni sila, pakadto ini o kung nagresulta sang pag-invitar sini, pagkuha sa kay Christian Tulot dito sa Don Salvador Benedicto. Nahimo na sa mga kaaksyon bangod sang kooperasyon sang maaton nga mga private individuals. Nga hindi lang ko mag-mentionar kung sino sila nga mga private individuals. But silingon, may mga tao nga nagbulig sa aton kapulisan para nga maglambot sa sining resulta nga may ara nga person of interest nga nakuha kag nangin suspect na karon in the person of Christian Tulot kag may ara na nga initial admission. No? So bantayan nato niya ang mga development base mabalik dugay-dugay si Action Alvin kung may ara nga mga dugang nga mga pahayag. Si Major Jory Puerto nga aga pa ara na sa police station, aga pa ara na sa iya nga police station dira sa Police Station 8. Magabalik kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Hotline pagkatapos lang sa aton dugang nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Okay, so good morning dira sa aton nga mga monitorya sa Facebook, no? Good morning dira kay Risa Lee. Good morning sa imo. Mare, taga Malaysia ni saya no? Kay Kapitan Imelda Hamelo Bagwanga, maayong agaman. Kay Teres Sempron Yong. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning. Sa kay Elizabeth Garde, sa kay Susana Tahonera, subaybay gid sa programa. Greet siya lang anak niya sa Singkang Airport, kag sa Binguela family, no? Sa kay Suzette Alunan, kay classmate ko Virgil Legaspi Coloso, good morning dira sa imo. Eleanor Guro, watching live from Hong Kong. Sa kay Christ Caripol Javier Tanatan, Jeffrey Margate, watching from Bulacan. Ginagreet niya man ang Margate family, Rojas family. Solid gid nga Action Radio. Yes, salamat gid, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, hello man sa imo dira, Ma'am Vanessa, dira sa Minnesota, USA. Elmer Regalado, panamiyaw lang dira sa sitio Abaca, Barangay Ayungon, La Carlota City, sa Regalado family, halin sa Latex Market, Fairview, Quezon City. Kay Gimo Clarito,
Sige, good morning man. Mamati ko na sila sang migo niya si Miguel Brillano kag Fred Madrid sang Mabini Coral Barangay 30. Jocelyn Liboon Dispoho. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Sa kay Mary Jane Haveliana. Kay Joylene Argelies Lobrido. Maria Rivera Murayama. Good morning dira sa Tokyo, Japan. Sa Tokyo ni siya kung ikinawa. Sige, basta sa Japan ni si Maria Rivera Murayama. Ato ng bata mo, ito na sa eskulahan. Nadulong yan na guro. Flor de Lisa Piansay Carrio. Dira sa may barangay Tangob. Upod sa yes ning Bana, si Ernesto Carrio Jr. Homa Lumena, Jovelyn Espinace Landas. Kay Joval Trinidad, Alex Monteza, good morning man. Sige mo yan niya amit na sa kuno panitan kay ipaligiron sa asin kag tingalon isa kagalon sang langgaw. Grabe ba ka kuan ba ka pait ba? Kelly Jelly kariit na gida sa aton. Sige lang ma'am Kelly Jelly kuan na siya ng mga isolated cases mala na. Ilagoro to basi but ko nano ang rason kaya mo nung gusto natin balaan ang rason to no? Sang pag nahimo nila ni nga pagpatay sa sining apat ka miyembro sang pamilya no? Mr. Beboy Villasor, good morning ko no? Salamat Ma'am Kelly Jelly sa 50 stars nga imo ginsend. Bert Hirapusco Caraballo. Ari pagid niya yayaw niya bagay na pakutkuton ka buho iya kag ilubong buhi sa iya kagalingon nga buho para di na sila magdamo. Ka mga sakit man sa inyong mga kuan man no? Yes, kasakit tuod sang kinaragatan, especially ang bata. Arisa Llanes. Ari pag inayaangay na siya adlaw-adlaw martilyon sa para matamat ang kasakit ng batsagan niya. Daw gina high blood ko sa iya. O gani man. Luisa Lazaro Benaventura from Pampanga. Kay sige, kay maldita di mukhang pera kuno. Julian Herodias, good morning man. Vilma Buladako from San Mateo, Rizal. Kay Nona Makahilas Agusejos. Kay Maria Fe Lobaton, good morning man. Sa kay Baste Advincula, Greg Ustiniane Puertas. Kay Miren Encia Fabiano. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Good morning dira sa imo Kagawad. Salamat gid. Sa kay Leisure Tade, kumusta ka na dira? Do sa USA pa ni si Leisure no? Good morning dira sa imo. Naglakit anay kami dila ni Matthew. Ni Matthew Matibla, nag-inop tanay kami di one time sa kay Leisure, pabalota lang ka. Sa kay Krisha Bias Akon Blas, good morning. Publio, ay, sir, good morning dira sa imo. Sa kay migo naton Boboy Protenya, good morning dira sa imo. Di na ni subong si man, si migo ta Boboy Protenya man. Marivek Kumbati Leonida, kay Estelier Aprilin. Great ya lang ang family Estelier, Bayot family, inofre sa Moises Padilla. Honhon Vasquez Castro sa happy listening no sa Woodside kay Gabriel kag Yanyan. Gabriel, hindi Gabriel no kag Yanyan. Kay ginagreet man ni Aprilin Estelier ang Morancel family sa ginpanaan Moises Padilla. Sa kay Elisa Arellano Idanyo, shout out lang sa family niya sa Tangub, watching live sa Ilabalay. Beth Quezon, good morning man from Bacoor, Cavite. Ay Rochelle Evangelista, may aga man sa imo nya amo ginang halit sang droga bisan utod mo hindi na gid masaligan. Asiling ni Rochelle, correct. Oo. Kay ako ya natanaw ko atong kaso to hindi to mahimo kung why ka naka-droga mo no, kabudlay mo na kaso bla. Ay sipa bla 5 years old, martilyuhon mo iya sa ulo.
babayi, martilyuhon mo sa ulo, hindi na mahimo sang kung ara ka lang sa normal nga paminsaron, hindi na mahimo. Muna nga halit iniyang kuha niya, ining droga, black. Sa Kaiser Yubib Siravia, greet naman si mama niya Charito Alvarez sa Region Pearl. Jose Mare Pabalati, ako Jose Mare Pabalati may banting sa may banting family sa Barangay Tangub. Ma'am Van, thank you gid sa imo nga 50 stars and incense. Salamat gid. Philip Laurente, Maria Milagros Tahom La Chica. Monitor sila sa Barangay Bungahin Isabela. Kay kagawad, good morning dira Milag La Chica, no? Sa kay migo ko da ABC President Ed Pregua, good morning dira sa imo Kap. Mayo lang nga pagpamati. Sa kay Al Vecino Tenorio, good morning man. Greet niya sa akong bata nga si Toto AJ Tenorio. Kay Remia Garcia dira sa may Barangay Panukoy, may Agaman Rams. Subong lang nga nagkuana, sulusaylo schedule tate may mga nag-leave, may mga amuna nagsulusaylo anay. Buwas balik naman tani sa normal na itong schedule, no? Kay Milet Makilan Abdon Liboon, watching live from Hong Kong. Baligyan sa Silay. Good morning dira sa inyo. Christina Pios, watching from San Mateo, Rizal. Sakay si Greg Puertas, nga nag-greet yung Puertas sa Guardiano, Gigato, Delgado, Villarosa, Ostiniani, Togli family sang Barangay Minoyan, kag Barangay Sumag. Michael Saison, good morning man. Sige. Sakay Teresa Linaha Kayaw, may agad sa imo. Sakay Yasa Kate Cardones, Jen Bueron, good morning man. Of course, sakay Rose Winner dira sa Germany. Mayang aga dira sa imo kag kay Susan Jaime Allen, kay Donna Robles Prodigalidad, good morning man. Sakay Kapitan Jojo Malayang, mayang aga man dira sa imo sa Barangay Kabog. Sakay Donna dira, good morning. Kag sakay Kagawad Ulay Abalahon, Kagawad Mila Alit, mayang aga. Kay Kagawad Mira Polidario sa Barangay Pahanokoy, good morning mandra sa imo, no? Kag sa tanan nga mga batch ko sa batch 81 bala sa Ramon Torres National High School, good morning sa inyo, salamat. Kag sa aton nga mga kaupdanan sa Parole and Probation Office number 1 nga mga Volunteer Probation Assistants, good morning. Sige. Marisa Icoli, good morning man. Standby na kita sa aton sining padaan nga pagpangalaga diri sa Action Hotline. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarters. Balik sa aton nga pagpangalangad diri sa Action Hotline, mga ka-action, ulaton nato na anytime nga may ara development dira si Action Alvin Grava, kuhaon na naton dira no, Action Alvin, anytime nga may dugang dira nga mapahayag, mga dugang nga mga informasyon nga makuha dira, feel free to call anytime no, kay para dulong naton sa aton nga taga Palamati. Okay? Kaso sang COVID-19 aton hambalan diri sa aton nga probinsya kag syudad sa Bacolod. Ari ho, mga kuan naton no, mga latest naton nga mga report kunti nagsiling kita kay na 25 dito sa may kuan sa may Kabankalan ang positive nga kaso kalabanan naghalin sa Bulangan. Kadamo sa mga official naton no nagpala-positive na ho. Sa nakuha naton nga informasyon mga ka-aksyon, sino nagpositive nga mga public officials naton? Mayor Jerry Rojas sang Banwa sang Murcia nagpositive. Ha? Board member Manuel Frederico nagpositive. Ha? Duha ka mga konsihal kag 35 pa kay bandera sa may Banwa sang Murcia nagpositive. Ha? Sang COVID-19. Sus. Kita mo na. Amo na nga kita nagasiling kita mga ka-aksyon nga ang aton nga ining COVID naton, pagbantay naton sang COVID is sige-sige. Hindi kita dapat maghalog, no? Hindi kita dapat maghalog. Sa aton sining nga report nga nabaton, ang probinsya sang Negros Occidental kahapon naka-record sang 89 kakaso sang COVID-19, 86 diri local cases, ang 3 mga LSI. Ang siyudad sa Bacolod naka-record naman iya sang 50 ka local cases. Puro na tanan local cases sa siyudad sa Bacolod. Amo man ang probinsya sa Antique 50 man, 32 ang Aklan, ang Iloilo province 28 ka local cases, 2 ka LSI. Ang siyudad sa Iloilo 10 ka local cases. Ang Capiz 2 ka local cases, 1 ka local case naman sa probinsya sang Guimaras, for a total of 264 sa Western Visayas. Now, this has now caused alarm and concern sa aton nga mga officials, especially ining nagapamuno sa aton sining pag-away sa COVID-19. With us on the line mga ka-aksyon, kay nabaluan naton si Governor Bong Lacson natala na magapagawa sa executive order nga nagadumili sang mass gathering. Amo di dire nagadamo ang kaso no? Pero we have with us on the line ang aton sining provincial administrator si Attorney Rayfrando Diaz II para sa aton update no kung ano mangintikang dugang at tikang sa aton sining gobyerno provincial para nga mapungga naton ining padayon nga pagsaka sa COVID cases sa probinsya. Online sa hotline. With us on the line is Attorney Rayfrando Diaz II, atong Provincial Administrator. Attorney, good morning and welcome to this Action Hotline. Good morning, Action Boy. Good morning to your listeners. Yes, Attorney, sa Kabankalan, kabalo naman kamo sina, 25 ang ila dito nagdugang nga kaso. 14 or 15 dira, halin sa Bulangan. Mas gadiring halin sa Bulangan. May mga tikang attorney si Governor for this nga matap na mapunggan ining mga muning nga mga aktibidades? Yes, sang ano pa lang, no? Sang Tuesday pa lang ng sugod na kita remind sang aton nga mga city mayors, no? Nga pagbawal sa aton nga mga mass gathering, especially sa mga Bulangan, no? Under sa aton IATF rules, ang gina-allow lamang amo ang isabong, hindi pwede sang damo nga magsulod sa isa ka Bulangan, no? I think ang aton mga mayors have already responded and paalabuton ta ang iba nga mga mayors na mag-issue sang executive orders nga nagadumili sang pagpasulod sa mga damo nga tao sa Bulangan. Attorney, yung bot mo singon, ining pagpauntat natin na bisang bulang o kung pagdumili sang pagsulod sa Bulangan, nagadepende na sa kada local government units.
isa na siya, no? But si Gov. Lacson will also come up with an executive order today reiterating ang aton nga mga guidelines, no, under the MGCQ. Hindi pwede nga magdamo ang aton nga pagtipon-tipon. This will also include sa tanan nga mga meetings within the province, no? Hindi kita maglakaw kung tani sa mga 10 ka participants. So hopefully magwa ni nga mga executive orders sa mga local government units, ng chief executives, ng mga mayors, tapos magwa pagitang iya ni Governor Bong Lacson within the day ang bago na nga panumdum sa ato nga pumuluyo, especially sa subong nga nagasaka ang cases naton sa sulod sang probinsya. Ang ano pag ni Action Boy kay yung napansin niya asymptomatic. Correct, no, wala sa nagapakita nga nagalain pamatsyag. Pero ginalapta nila ang aton nga virus within the province, and even our medical staff, no, nagakaigo man, no, sa Teresita Halandoni, damo kita doctors ug mga nurses nga positive, asymptomatic, no, nagwala ni tungod kay ila pala routinary ni nila nga mga swabbing mo kag testing every 2 weeks. And then may ara man ta subong sa kabangkalan, mga staff ta kag doctors naman nga naigo. So nagalakta na gid, and we have to be very careful to maintain ang aton nga mga protocols, hindi kita magkampante nga daw sa wala ng aton nga kontra nga virus, no? Okay. Attorney, ining executive order nga ipagwa ni Governor Bong Lacson nga dumili abis ang mass gathering. Ano, attorney, in the form ano sa order o request lang sa aton nga mga pumuluyo? Executive order. Order gid siya, no? So reiterating the guidelines ng aton nga IATF, no? So kung order si attorney, may penalty clause na siya? Yes, may ara kita. May penal clause, attorney, no? Mga muna, nga kung maglapas kasi na iya, may penalidad nga nagkaigo para sa sina kung mga hindi kaya magtuman sina. That's correct. Okay. Aton mismo nga mga local nga mga executives, kag ilang nga mga administrators, ilang nga mga police, maging vigilante nga man magpasiraan na isang aton nga mga bulangan sa subong tsimpo. Also ining mga lamay, no, dodra gid na nagalinap na nayman. Okay. So sa mga namatyan, i-monitor taman ng mga namatyan nga hindi magdamo o maginutok ang mga nagadisita sa aton nga mga patay. Kag tiyang sitwasyon sumunggan ni bisan ang aton mga public officials nagalapnan na sa COVID-19, no, nakibot kita sa imo mismo ni pahayag nga ang mayor sa Banwasang Murcia kag ang duha ka konsyal dira, attorney, is it right? Duha ka konsyal ang nag-positive sa COVID-19? Yes, na baton ta nga result halin sa aton molecular lab kahapon, no? And then sanggin ariglar ta nga pasulod sila sa Mambukal. Doon nagdamo ang nakapalo, kaya pag text ko sa isa, I think manugit na nagkuro ang iban. So tinawag na ang media kung tuod na. So I have to confirm, no, for the sake also of our public, nga para kapalo man sila kung may contact sila sa ato nga na-positive ng mga officials, kailangan magka-test man sila gilayon. So duwa ka konsihal sang Murcia na naupod man sa kay Mayor Jerry, ara sila sa buong nagapaayo sa aton nga Mambukal Resort. And iya man duwa ka staff, no, sa mayor's office, and isa ka former nga konsihal sang Murcia man. And isa pagid, no, ang sad news pagid kiting isa ta ka board member, si board member Man ko naigo man sang virus kag upod man to si ila subong nag quarantine sa Mambukal. So ang ila ni attorney para kay board member man ko mag-session sila, virtual man lang sila mag-session? Wala siya ka-attend sang Tuesday nga session, no? So I think a member of his family died sang weekend, so ay siya nakakadto diri sa Kapitolyo. And then so far why man siya do naglagaw gid after sa to ang iya driver kag ang iba niya nga mga ginakaupod ubra
ginpaswaban naton sa subong at nga aga para mabalaan taman kung may na-infect man si ila. So wala sa Si board member wala man symptoms no, mayong pamatsyag, wala gid siya kahuna-huna. Galing kay sa nagpositive na to ang aton nga mga participants mula sa MOA signing sa Murcia sa Friday nag-upod-upod inupod sila ni Mayor Jerry. No, okay. So dito man guro si Mayor si board member man ko nalatnan no. So dito kita ng contact tracing. So damo gid subong sa Murcia ang nagpositive no. Mga 38 sa resulta sa aton nga molecular lab kahapon. Magwa na siya subong adlaw nga official results sa aton nga provincial management team. Attorney, nagadamong kaso naton ang aton nga healing facilities or isolation facilities basi kulangon kita. Ang aton nga okay pa man ang mambukal lang kay do damo na officials kag pamilya nilang naigo. Pero in so far as our other facilities ang sa tawag sini ang sa EB Magalona, we have about 140 katawo dito sa buong. No? So may capacity na siya ng mga 250. Okay. Okay pa man ta. Ang sila ay naton jutay lang no. Sa subong adlaw ang iyang census to 23. 5 ka LSI, 18 ka COVID positive cases. So, ang capacity na galambot na 300 to 350. So, okay pa ta. Okay pa. And ang aton nga quarantine sa Cadiz, sa St. Andrews Healing Center, ara lang kita sa 4 kabilog tao dito sa buong. So far, wala pa nang lambot yun sa mga healing facilities naton ang mga positive cases kaya nga aton LGUs kaya pa sa ila isolation centers. So we hope nga ang aton nga hospitals, ang aton nga quarantine centers hindi mapuno kaya mo ginang aton nga ginakahadlukan nga basi ma-overwhelm ang aton nga mga health facilities nga sobra nakadamo sa aton pasyente kaysa sa kapasidad sa aton nga mga healing centers. Okay. Attorney, kuan na isa ka pamangkot no kay balo ka kundi nagpatuman sang travel moratorium ang National IATF sang mga na biyahe from NCR plus Babol pakadto diri sa Western Visayas. But sa Western Visayas, hindi pwede kasulod diri ang mga biyahe from NCR kag Cebu, I think, no? Gin-close ang border naton. Away sang makasulod nga mga biyahe sa eroplano, barko, kung bus man abe. Attorney, kay gulpi to bala ang pagwa sang kwan, ang pagwa sang resolution sang ATF implementing the travel moratorium April 4, I think to be exact. Ang mga nagpa-swab, attorney, nagpa-swab test bala nga may travel kung tani on those dates, ano sila, attorney man, kito ka problema sila bala nga tinagasto na kami sa swab test namon, ano ni karon ang himuon namon sa amon nga swab result kay sa April 11 pa ma-resume ang biyahe, ano naman pwede pa ning amon nga swab result kay 3 days man lang ang kinaangyan require nga 3 days before ang travel di kay di naman namon sala ni kay gulpi lang niya nag-implement sa travel moratorium. Oo. Ang aton nga pinalangga ang Governor Bong Lacson gusto gid nga magaan ang aton nga mga problema sa mga nagabiyahe, no? That's why hasta subong ginaapilar namon dito sa IATF nga aprobahan ng aton nga protocol diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ano ni siya? Wala nakamukinanlan. Okay. Sige. Nautod ka kadali si attorney, no? So amo ni sa siguro are kay saan man nga nagapamangkot bala halin dira sa sa Manila, no? Damo nagka-query, no? Si attorney, you were saying, attorney? Yes, so wala na ang aton mga pasayro, wala na kinahanglan sa papeles, wala na medical certificate sa mga authority to travel acceptance. Baka lang sila ticket, amo na nang gastuhan nila. And then, magsulat sila sa approval sa aton ESPAS para maaprubahan ang ilang na pag-abot diri sa aton sa probinsya. And then, pag amo na
Pagsakay nila sa eroplano, pag abot diri lang kita swab and diri lang kita sang mag-quarantine. Libre pa. So Libre pang swab dire. Libre ang swab, libre ang quarantine. Amo na nga aton sistema for the longest time. For over about 8 months na nagamo sila. So mapiharan ninyo Action Boy nga si biskan jutay lang yung aton flights. No? Basta regular bala. Every day may flights gid kita. No? Hindi mawadaan ang aton mga kauturan sang sakyan. Kay sige-sige ang aton biyahe. Pero kung amo ni nga sitwasyon nga nag-result kita sa nag-follow kita sa IATF Resolution 101, nagdako ang aton kaso diri sa probinsya, natabo nga nag-untat, nagbanning. Hindi kani gusto nga magbanning kay nga tamo sa kauturan tagani mas stranded. So while na stranded sila, under stress sila dito sa pier, sa airport, no? Wala pagkaon, wala may starantis. So naintindihan tani kag muning aton hindi gusto matabo. Anong gusto matabo ni Governor Bong? Biskan 190 lang kada adlaw ang mapasulod pa sa aton mga kauturan balik sa probinsya sa Negros Occidental. Biskan hinay-hinay lang, calibrated lang, basta sige-sige. No? Pagkatapos librehon ta sila sa ilang swab test, librehon ta sila sa ilang quarantine. So hindi na sila kinahanglan kani magproblema sang sila. So hopefully nagbulig man sa aton na si consultant naton sa probinsya, si Pong Albi Benitez, nga magkigangot dito sa IATF para man nga mabalik inang aton nga procedure which we feel will allow us na magsigi-sige biyahe. No? Okay. Hindi ta magbanning kay magtaas naman ng kaso sa sulod sa probinsya kay wala ta gina-screen ang gaabot diri. Okay. So ang aton naman nga ang aton nga passengers sige abot, hindi sila magtinipon na pag-abri naman tapos maning magdinagsa na magbaha naman di sila kag-iyawa na naman kita sang pag-atipan si ila. So gusto naton calibrated, sige-sige, pero wala sang may makalusot na positive tungod kay gina-screen naton sa aton airport. Hopefully pamatian gid si Governor Bong Lacson kag maaprobahan sang aton National IATF ang iya Executive Order 21-18A. So atago naton ina nga not until and unless ang National IATF pabor maghimo sang favorable action sa sining request ni Governor Lacson, ang Resolution 101 is in effect yapon ni attorney, no? Nga ni-require yapon niya sang swab test. So hindi na to magamit sang aton nga mga kauturan ang swab test nila to before sang March 4. Hindi na ito nila magamit. That's correct. Oo. So we are hoping 72 hours. 72 hours. So we are hoping nga ma-approve ini, kay kung ma-approve na, way na kinahanglan swab test, dire lang pag-abot sa probinsya, swab test ka mo ng swab and go siguro na attorney panawag ninyo, di ba? Nga kung pwede. Oo, nga kung pa negative kaya, pwede ka maka-quarantine sa imo balay, kung positive ka, dalon ka sa quarantine facility. That's correct. Why sila dako nga gasto kaya ang ila gastuhan KT lang, no? Kung ma-approve na ni sa IATF. And then mas safe gid kita, no? Correct. Kaya nga aton yang test results ya halin gid sa laboratory naton. Gani. So matutuod gid ya kung negative ka, kung positive ka. Hindi wala siya may malusot nga peke yang RT-PCR test. That is correct. Kaya tamo man nagkatintar kay tungod di makasarang sang 5,000 nga bayad sa RT-PCR. Mabayad na lang sang 900 nga piki. So para lang kapuli sila. So amo ni sa mga problems nga din-create which we feel nga tani ma-address naton kung i-aprobahan lang sang aton IATF ang Executive Order 21-18A. We are hoping for that, no? Kay damo reklamo nagpadangat reklamo di actually sa amon mo sang inang nakapaswab test natin amon nagid na aton nga hope nga maaprubahan ang ining request ni Governor Lacson nga ang aton protocol dia sundon kay tingala ko ni attorney mo nga protocol naton diri sa probinsya has been proven effective nga ginliwat pa sa National IATF mo, no? Amo gani, that's why kilawan taman implementar, pero after implementing it for 2 weeks,
amo ni natabo nga naglupok ang aton cases diri. And number 2, nagbudlay para sa aton manugbiyahe para magkuha to sang result sa Manila or sa Cebu. Kay kabudlay man to sa RT-PCR pangitaon nga mga test kag kamahal kung may ara. So ang aton daan tani nga sistema mas effective sa pagtapna sa paglapta sa diri sang COVID sa sulod sa probinsya. And number 2, hindi pagastuso sa aton nga manugbiyahe. Correct. So, attorney, salamat gid for your time. Maayo na kay may ara mangan hope ginahatag kita sa aton nga mga taga probinsya nga ato pa didto iya sa iban nga lugar, especially sa Metro Manila. No? So, thank you, attorney, for your time. Thank you, Action Boy, and more power. Yes, Attorney Rayfrando Diaz II, ang atong sininga Provincial Administrator. So, matag na ina, sa mga taga Manila, blakay kadamo, hindi pa mangkot sa akong damo kilala. Anon ko ning swab test result ko? Kay gulpi lang nila yagin, pauntat ang biyahe sa aeroplano. Kay gulpi lang niya, hindi nakasulod sa Western Visayas. 3 days lang niya ang akong nga swab test dapat. Tiyan mo na ang tsansa naton, pangamuyuan naton, nga ang ining request ni Governor Lacson nga ibalik iya sa aton sini nga protocol diri sa probinsya nga way ka na kinahanglan sang mga medical health certificate, way ka na kinahanglan sang kanang mga dokumento, bakal ka lang ticket sa aeroplano, pag abot mo di iswab ka lang diri sa probinsya, wala bayad. Kung negative ka, puli ka sa inyo balay, dito ka lang quarantine, kay kinahanglan tagid mag-quarantine. Kung pa-negative o kung positive ka, dalon ka sa quarantine facility, wala kaya sang gasto. Amo na lang aton sini nga paglaom na lang para sa aton dira nga mga kauturan sa Manila nga magapuli diri sa probinsya, no? Last 9:17, pwede ko i-check ko na yung patrol, okay na? Kay may nag-abot sa Police Station 8 nga isa ka person of interest pagid mga ka-aksyon. Sa sining kaso sa magpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya, check naton si Action Alvin. Action Alvin, please come in. Action Boy, no? Wala nang dugay, nag-abot ang isa sa mga persons of interest nga matapos naging kuha sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 8. No? Amo ni siya Action Alvin ang ginmensionar ni Christian Tulot? Yes, Action Boy. Sige, sir, no? Action Boy, no? Amo ni isa sa mga ginmensionar ni Tulot Action Boy nga ang ginimbitar na diri alias Joey, no? Alias ano? Joey o Joel? Joey. Joey pala nga sa initial pa daw nakuha na ito Action Boy nga ara, ha? Joel na. Joel. Siguraduha gid Action Alvin kay balo ka si Action Eden na report ina kahapon ni Action Eden may na-mentionar sa nga Joel mo. Oh, yes, Action Boy, no? Alias Joel. Pero i-check pa ni karon kay Sir Puerto kay ari diri subong si Sir Puerto Action Boy just sa akin. Ano na siya Action Alvin si ni alias Joel ni gin pick up sa pulis o nagkadto lang da iya voluntaryo? Gin pick up amo ni ang gin pick up wala bang madugay sa mga kapulisan sa police station number 8 Action Boy, no? And i-check tabi si Sir basi available na, no? Action Boy sa initial kay sige ka signal Action Boy mo. Kay ari na siya sa sulod actually sang police station number 8 Action Boy kagya karon ginausisa sang pila ka mga investigador sang police station number 8, no? Pero basi mangin available na dugay-dugay kay din sung Action Boy, no? But anyway, ari na diri ang isa pero may gin-mention na siya na aside sa kay alias Joel, may alias Bro pa, ano? Alias ano? Alias Bro. Oo. Duha. Pero why pa daya si alias Bro? Why pa di si alias Bro. Ang initial karon nga ginawayan diri Action Boy as initial nga ato sini nga nakuha gikan sa mga kapulisan away sa illegal nga droga. Initial ni pero subject for confirmation sa gihapon Action Boy. Pero pa-confirm kani karon kay Police Major Jory Puerto Action Boy kay basi mga available na dugay-dugay kay initial from him mismo kay Major Puerto nga initial Action Boy may mga ginbuhian nga tinaga ining si alias London nga nag-inaway sila diri Action Boy tungod man sa utang as alleged illegal nga droga pero why pa ni naton mahibaluan kung sino ang may utang diri pero i-kwenta ni Action Boy i-confirm ta ni kay siya may mga initial no kagina Action Boy gintamangkot naton kagina si Sir
Alberto, to sa question sang may extrajudicial confession ba sa presence ng abogado ang ining pagkakonfisar o kung pang-ako abi ni alias Dondon suno siya wala presensya sa abogado pero gin-explain niya ang Miranda Doctrine Action Boy nga mahimo nila magamit ang tinaga ginbuhian niya inasang aga pero dugay-dugay suno siya kung mag-abot ang abogado amo na ang mangin man sang extrajudicial confession Action Boy. Okay. So na-advise siya sa iyang rights na-advise siya. Sir, live kasi po sa Action Radio. Sir, with Action Boy Duran. Sir, as a initial, sinuning ginimbitaran ta subong aga? Si Joel Espinosa, sir, bali puto sa ating mga biktima. Sir, amo ning giningadlan kagabi ni doon. Yes, sir. Oo. Magluwas diri sir sa kay Dondon, sino pagid ang giningadlan niya? May mga alias siya ginambantan. Mayara, alias bro. So, locate ta subong ka identify ko ano ganang real name ni bro. Sir, sa pagpangusisa as initial, sir, anong partisipasyon ni Joel, sir? Isa man siya kuno sunak kay Crystal. Isa man siya nagbulig. May spading pa niya gin-mention nga ginapanin ni Joel spading ko ni si Juan, si Michael. So, balaan na sa autopsy report ko may mga stab wound. Action Alvin, anong initial nga pahayag ni Joel? Sir, as initial nga pahayag ni Joel, sir. Wala pa, may pag-ulan sa nag-abot. Bago lang gid abot. Oo, sir. Sir, initial lang gid. Diri, sir, ano ang motive sa nakita ninyo? Because we have the information, you're talking about illegal drugs. Siyempre, illegal drugs, tapos may heated agreement between kay Michael at kay bro ni. Tapos, upod ni Michael, amigo ni Michael si bro. Upod nila inom ni si Joel, si Christian. So, drugs gid ang pinaka anggulo. Nungdan ang alinan sa ilang pag-ibig ng krimen. Oo, so tatlo sila nag-aaway dito mismo sa Sulusan, no? Yes, sir. Sa Sulusan Gardenville. Pero yun ako sa pala. Sulusan Balaya. Ito ganun kay may nag-abot ng isa. Take na naman siya. Yes, sir. Sige, sir. Sir, initial na lang, sir. Ano sa confession nila, sir, nga anahimo ni nila? Siyempre sa droga. Nakanda ko gina sa droga. Kaya nag-support ni bro si Michael. Utang sa droga. So, high man sila. Nakainom. Nakainom ka high. Sir, thank you. Action na ba? Nagabay gid si sir, no? Kay Wailang Dugay. Sige. Naka-abot man di sa police station number 8 ining si Joel Action na boy, no? And basi makakuha kita. Kay so far, why niya pa na istorya? Why pa na istorya ni Hepe o ni Puerto ining si Joel Espinosa, I think, Action boy, no? Okay. Sige, anyway. Basi makakuha kita sa standby ka kita, Action Alvin, kay tanawunta ko na ano ang mga pahayag yan ni Joel Espinosa ni. Dumduman ko kagabi sa report ni Action Eden, si Joel Espinosa ni, gin-mentionar ni siya ni Christian Tulot, nga mo ning tudlo, yablangan niya, hindi na ako yan, hindi ako nag-imo. Na si Joel na Espinosa, nga utod niya, muna nag-imo. Ang mga utod ni Joel, mga utnyabing kag utod man sang ginpatay nga si Jocelyn kag si Remedios Jima nagambal nga hindi kami pati nga nahimahimo na sa utod namon, no? Pero ti ara sa subong ginmensionar ara na sa subong dira. So ang initial nga information is transaksyon sa droga ni, lalisay ni sa droga, utang by si Michael may utang muna nga daw naglalisay kay bro ni. Siguro identify naman na sa pulis sino na si bro kag i-operate naman ang guro sang pulis naton sino na si bro na. Correct, Action na boy. Amo ni ang giga-operate naman. So both sing ganon duha na ang ari diri sa presensya sa mga kapulisan sa ilalim sa police station number 8. And isa na gid lamang Action na boy, no? Alias bro na gid lamang ang ginapangita, although tatlo ang diri ang as alleged nga suspect, pero Action na boy diri from ining si Tulot Action na boy makabig na karon isa sa mga suspect after nga nag-aako ini Action boy nga isa sa may kahimuan sini. Now ang matabo ni karon if in case ginman kung may pag-ako ang dapat naman diri kay Joel Action boy bali duha na. Ini si alias bro na gid lamang karon
ang ginapangita. Kay ongoing pa man ang operation sa mga kapulisan sa Police Station number 8 in relation to action boy sa pagpangita kay alias bro nga tubtub karon at large action boy. Sige, bantay lang da action Alvin ha. Bantay lang da kung ano ang initial nga mga pahayag ni Joel Espinosa nga utod ha ni Jocelyn Nombre nga ginpatay, utod man ni Remedios Gemma Espinosa nga isa man sa mga napatay. Bot silingon ni si Joel ni tiyo ni siya ni Michael. Kaglulo siya ni isang 5 ka tuig nga bata. Gani man lulo sa tiyo. Oo. So amli ang isa sa mga nakitaan man sa mga kapulisan. So magadepende karon action boy basi may dugang pa kita nga makuha ng mga impormasyon after sa operations na ginahimo karon sa kapulisan. Right now diri sa police station number 8 with action Nani Kiraw, ang ka-action nyo, action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, action radio. Salamat gid action Alvin Grava sa atong sining padayon nga pagtutok sa sining kaso sang pagpatay sang 4 ka miyembro sang pamilya. Tiara na ang isa sa person of interest. Tawgon ta lang sa anay person of interest because isa sa ginmensionar ni Christian Tulot ini si Joel Espinosa nga utod sang duha sa mga ginpatay. Pamilya gid, no? Pamilya gid. Ang aton diri nga gusto ibaluon ti ang pagtan-aw sang aton sa kapulisan nga droga. Nga ini si Michael ni daw ginasukot, may ginasukot ni bro ni alias bro. Ginasukot diba si naglililisay kung ano nga magkabutang da nga naglambot hasta sa iyang pagmartilyohanay na si martilyo. Sakit man niya klase sang kamatayon man imagine mo bla kung martilyohon ka bla sa ulo bla no di ka ni kagwantang lansang so martilyohon ka bla sa ulo kasakit kayo nga kamatayon no. So padayon ang investigasyon balaan ni karon ano ang mangin pahayag ni Joel Espinosa. Sakto na aksyon din. Ang imo nga tudlo gani malambusan ang martilyo. Perti nang agunto mo, no? Perti nang agunto mo ayan pa sa ulo kalampusan. Do hindi ko imagine ang ginimo sini. Galing kay ina nga mga bagay mga kaaksyon. Mahimo lang sang tao nga wala sa husto nga paminsaron, di ba? Kag wala ka sa husto nga paminsaron, kung high ka sa droga kung high ka sa droga, wala ka sa husto nga paminsaron. Kag ini nga krimen, mahimo lang isang tao nga wala sa husto nga paminsaron. Sinapat niya nga klase sang sang kahimuan. Ti mahimo lang na nila kung lulong kaya sa illegal nga droga. Amo malana rason. So muna nga daw hindi niya alin sang una ang illegal nga droga, way gid sang mayo nga tugahon, no? Ti amo niya tanawang natabo. Ang mga wala iya sang kamuwang-muwang si 5 ka tuig nga bata, 69 anyos nga babae, 59 anyos nga babae, wala iya kamuwang-muwang nadalahig pa bangod sang halit sang illegal nga droga. Ang iba naton dira nga mga follow-up nakatutok yapon sa action Alvin Grava. No? Magabalik kita pagkatapos lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist. Sige diri naton i-greet anay sa Facebook ko ang mga naga-monitor dira sa aton bala sa Facebook Live, no? Sakay kay sino ganit niya kay Archie Ray Alipalo. Morning dara sa imo pare may 5 ka da. Kay Jeka Dinson gyapon watching from Lagalota. Kay Tuto Alex, birthday galin Tuto Alex. Happy birthday kay Alex. Kag sa mga good morning dira sa kay Gab, no? Kag sa kay sino ganitong isang bata mga babae lipat ko, no? JK na sige. Sa kay Orlando Lupena sa Bornay, sa Barangay Talok, Bagos City. Jomar Idulag, kay Christian Roa, Virgie Olpinda. Salamat gid Verge, no? Michael Saison from Barangay Tangob. Sa family Saison ko no, good morning. Teresa Linaha Kayaw, classmate, good morning man. Rodora Syoko, yes, kasakit tuod na, no? Virgo September, mag-aga man dira sa imo, no? Naga-monitor man karon nga aga. Kay Mary Joy Camero, good morning. Si Niana, gali. Si Niana. Kwanto si Niana, better version sa Iloy. Improved version. Good morning. Kay Orlando Lupena sa Bornay. Kuhan ko na ni Kina. Nalawag ko na. Kay Pepper Parsley. Good morning man. Sige, kaya ginapangita ko lang di anay ang mga kung ano Sa tanando sa inyo nga nagamonitor sa Facebook, bayang agagid. Honey Malunas Nio, watching live from Barangay Alangilan, Bacolod City.
Sige. Dira man sa kay ihada ko Carol Montoya bila sa Quezon City. Good morning dira, no? Ang Bago City gali kay dito na malambutan ang alang na sa aton nga tiyempo. Pero ang City Hall dira sa siyudad sa Bago, may order si Mayor dira nga work from home ang anay sila, no? Work from home. So halin subong adlaw hasta buwas wala sirado ang City Hall sa siyudad sa Bago. Ang mga empleyado are working from home. Mabalik sila sa Lunes, Abril 12, no? Munang pagbalik nila dira. Subong iya April 8 tubto buwas April 9. Ati kay buwas gali kuan man holiday man niya buwas. Isa lang gali kadlaw ang ilang nga work from home kay buwas holiday man mo araw ng kagitingan buwas April 9. Okay. Magani kay na check ko ang kalendaryo pula gali no araw ng kagitingan buwas. So medyo wala sang opisina no. Sa kay JB Dasilio listening from Barangay 35. Good morning kuno kay Josena Dasilio dito yato. Kag happy birthday kay Franz kag Chacha Estraza. Happy birthday gid sa inyo halin sa kay JB Dasilio. Kag salamat dira no sa Barangay 35 kabalo kita kadamo kita dira nga mga listeners no sa Barangay 35 no. Sa mga taga Hinubaan, good morning dira sa inyo kay Mayor Ernesto Estrao, good morning kay Alagad Kevin Henry. Maayong agaman. Sige, standby. Magapaalam kita sa aton sininga pagpangalagad. Mga ka-aksyon, lang-alang na kita sa aton panahon. In fact, overtime na kita, no? Pero importante ito kayo ng balita. Idulong natin sa inyo sa sining isa ka person of interest pa. Nga ara subong sa Police Station 8. Pamilya, utod sang mga ginpatay dira sa Gardenville sa Barangay Tangub. Nining si Joel Espinosa. So, ang inabantayan natin diri mga ka-aksyon, nano ang yes nga panginpahayag yan, no? Sa investigasyon sa aton sining kapulisan kay tinag-ako niya si Christian Tulot. Nag-ako na sang partisipasyon sa sining kamatayon sang apat ka mga miyembro sang pamilya, no? So temporaryo kita magabulagayan ay kita iya karon sa gabi sa action firing line, no? Sa aton padayon nga pangalagad. Sa ngalan ni Action Artay Hupon, ang inyo diring alagad Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!